pesos bomapon. So sa February sa 2022 si Sandy Ahena amo ini siya ang nagpost sa FB page nga hiring sila sa Australia bomapon kag mayara sa nga placement fee nga 160,000 pesos. So wala iniya sa nga promo bomapon. Sa April 8, 2022 nag-open ang KSA SMV Management Consultancy sa second floor Yusay Building, Araneta Street, Bacolod City, Bombapon. So ini ang payment sa placement fee amo ini ang ginapaagi o kung ginakuha nila o kung ginahulog sa may Western Union Bombapons kag amo ni ang makalabot sa office. So gakatingala gani ang Western Union Bombapons no kakadako gid sa kwarta nga ginapasulod Bombapons. Amo na no ang hiring para sa Japan kag sa Australia amo ni ang for farming kag hospitality management Bombapons. Kag sa may Australia o sa Japan ni galing nga hiring Bombapons no ang farming kag hospitality management. Kag sa Australia factory worker, housekeeping, hospitality management kag hotel receptionist. So amo ni ang mga mga obra nga gina-offer sini nga agency Bombapon. So madawig-lawig ang ang monitoring sa katapos ng NBI sa ini nga 5 ka mga suspetsado Bombapon. So 2 months nga schooling para sa online class sa Japanese language Bombapons kag thrice a week ini ang ila sini nga pag-meet up Monday, Tuesday and Wednesday from 9 p.m. to 11:30 p.m. Bombapon. So amo ini ila sini nga schedule sa ila sini nga online na schooling Bombapon. So tiining ang 5 ni ka mga suspetsado amo ang kilala kanday Richard Hiponya, Maricar Bangkale, Maria Teresa Aragon, Sandy Ahena, kag si Arlene Alunday. So suno kay Attorney Renua Baldovino ining 5 ni ka mga nagkaladak panukon na intrap kagaina Bombapons ini sila residente ini sila sang syudad sang Bacolod. Suno man ni sa ginhatag nila nga mga address Bombapons no. So ini sila magapangatubang sa pag bayular sang RA 8042 Migrant Workers and the Overseas Filipinos Act Recruitment as amended by RA 10022 Bombapon. So amoy ni ang pag-aatubangon nga kaso sang 5 ka mga suspetsado. So ang nagapamuno gid diri sa ining agency recruitment kani Bombapon sa si Sandy Ahena kag si Maricar Bangkale nga supposedly suno sa informasyon sa mga sa katapos ng NBI mag-asawa ini sila pero sa taon naton Bombapon laina yang ila sini nga apelyido kag madamo naman Bombapon no since 2021 ini sila nagsugod so madamo na gid ang nag-apply sa ila sini nga recruitment agency kag may isa diri nga daw kadugay na gid pasaan saanan lang siya Bombapon nga makalakat na siya pero wala sa gihapon. So ang plano niya kung tani is bawion na lang gid ang ginbayad niya para at least nga safe man bala no ang iya sini nga ginbayad pero Bombapon si amo na ang nagwa nga wala gid siya may na kuha Bombapon kag mayara so wala gid sang ni isaman nga may ginpalakat ini. Yes, wala gid Bombapon. Wala may milyon ang nakuha sa ila ni. Atiyo og gid Bombapon kay kag ang 4 pa lang no ang nagpalapit kag amo man ang suno kay Attorney Renua Baldovino nga kung sino ang nabiktima sini nga mga agency magpalapit sa NBI Bombapon para at least nga matagaan man sa hustisya ang ila sini nga case Bombapon. So Bombapon pamatian nato ng pahayag gikan kay Attorney Renua Baldovino. Sinagawa namin yung entrapment operation nito mga 3 p.m. today. Ito ay reklamo ng illegal recruitment o violation ng Migrant Workers Act. May nagsadya dito sa tanggapan namin at nag-file ng complaint laban dito kay Sandy Ahena at bilang ito ang pinuno
ng leader ng isang sindikato na re-recruit ng mga gustong magtrabaho sa Japan, sa Australia. Oo. Anong trabaho po, sir? Dito sa Japan, ang sinasabi nilang pwedeng mapasukan ng mga kababayan, mga taga-Negros ay bilang hotel worker o kaya farm worker. Okay. Oo. Tapos, Ganon din sa Australia. Ang placement ay 51,000. Promo daw ito. Ang regular daw na placement papuntang Japan ay 150,000. So, may mga nag-apply online. Kasi gumamit sila ng web page. Ito yung sinasabi na CAS-A SMB Management Consultancy. Oo. Na nagpapanggap sila na consultancy office, consultancy firm. Pero ang sinasagawa nila ay pagre-recruit dahil nag-post sila ng advertisement sa Facebook na naghahanap ka ng mga worker papuntang Japan para ma-deploy sa Japan. At sila ay nangungulekta ng placement fee. magkano po? Ito nga na itong mga naunang mga biktima na nagreklamo sa amin, more than from 51,000 to 53,000. Mga papunta ng Japan ito. So far wala pa. So, kailan po nila nalaman, sir, na scam po pala yung recruitment agency po? May nagpunta sa kanila, one of the applicants, mga online applicants nila, na nakapagbayad na nga through Western Union. Pinapakulog nila sa Western Union yung pambayad nila sa placement fee. Nagpunta sa POEA at nalaman na walang license. Non-license holder. So, walang authority na mag-recruit. Yes po. Pagre-recruit ang ginagawa. Pero under the guise na sinasabi nilang consultancy firm lang ito. Merong isang aplikante na supposed to be ibabalik ang pera at saka mga papers. Magwi-withdraw na lang sana siya. Dahil hindi naman natupad yung pangako nila na makakaalis siya. Nang ilang buwan na ang lumipas, hindi naman natupad. Kaya nag-decide na lang itong aplikante na i-withdraw yung application niya. Bakit po binigyan na po siya ng date na kung kailan siya aalis, gano'n? Pero Yes, hindi pero nangyari. wala naman. Hindi naman siya natuloy. Oo. Okay. Kaya nitong hapon na ito, naka-schedule nga siyang pumunta doon sa tanggapan ng KAS-A, SMB Management Consultancy na yan. At meron din kaming posture applicant. Kahapon, pinapunta na namin yung posture applicant nito para matignan kung nandun yung mga suspects at ilan sila. Yun nga, pag-alaman namin na especially itong si Mr. Sandy Ajena ay naroroon kahapon. At even today, na nandun siya itong hapon. Kaya itinuloy na namin yung sinagawa naming entrapment. Kaninang umaga, nagpunta na doon yung posture applicant namin. Kaya lang, wala pa doon si Mr. Sandy Ajena. Kaya nitong hapon lang, nung nandun na siya, isinagawa namin yung entrapment. At nahuli nga namin, bali 5 sila. Oo, 5 sila yung nakuha namin. At kami ay naghahanda ngayon ng mga ipapile namin na kaso sa kanila. We will recommend prosecution. Anong kaso po, sir? Yung violation ng Migrant Workers Act. Illegal recruitment. So, sino po talaga po yung namumuno po talaga nitong agency na to, sir? Base sa investigasyon namin, itong si Sandy Ajena at saka si Maricar Bangkale. Okay. Oo, na sinasabing mag-asawa daw sila pero magkaiba naman ng apelyido. Pero pa silang bali 5 sila na nahuli namin.
isa rin dito si Richard Hipunya. Kasama nila sa pagre-recruit din ito. Yes po. Oo. Meron po Arlene Alunday at saka itong si Maria Teresa Aragon. Wala kaming idea kung ilan, pero nung umpisa pa ito, last year pa daw itong consultancy na ito. Last year pa. So, marami-rami na sigurong na biktima itong si Mr. Sandy Ajena at mga kasamahan pa niya. Basta may training kasi yan, magti-training daw ng mga 2 months bago ma-deploy sa Japan. Pero wala naman nangyayari doon sa Pero may training. pangako. Oo, may parang language para marunong sila magsalita ng... Wala kaming idea kung may report na sa police. Oo. Pero sa amin, ito nga, may 4 na naunang nagreklamo sa amin. Kaya sinagawa na namin investigasyon. In fact, dapat 2 weeks ago, isasagawa na namin yung entrapment. Kaya lang hindi namin ma-tsempuhan si Mr. Sandy Ajena. Siya ang pinaka-principal suspect dito. At saka itong si Maricar Bangkale. Ilang weeks po sila sina-surveillance po? Siguro, mag-iisang buwan din. Oo. Pati yung sinagawa na naming investigasyon. Opo. Oo. Sir, anong background ng mga suspects po? May background cases po ba sila? So far, hindi pa namin nare-record check. Wala pa yung resort ng record check. Opo. Oo. Baka posible nga na may mga cases na ito ng estafa o kaya illegal recruitment. Yun ang lumalabas sa mga address na binigay nila. They are from Bacolod City. Yes po. So sir, meron pa po ibang mga magre-reklamo or magko-complaint against po sa agency? We expect na mayroon pang mga ibang pupunta dito sa tanggapan namin para mag-file ng reklamo laban sa kanila. Lalo't ngayon, alam na nilang nahuli namin at nalaman nila na hindi pala lisensyado ito at wala silang authority na magsagawa ng recruitment activity. Kaya palagay ko may mga magdaratingan pa. Kung meron pang mananawagan ako kung meron pang mga ibang biktima nitong si Mr. Sandy Ajena sa sinasagawa niyang pagre-recruit para sa pinapangakong trabaho sa ibang bansa, magsadya na dito sa opisina. Dahil si Mr. Ajena at ang kanyang mga kasamahan ay nahuli na namin. Nahuli namin yan base sa reklamo at base sa investigasyon namin at nakuha namin impormasyon at certification sa POEA na sila ay walang lisensya o authority para magsagawa ng recruitment. Kaya yung ginagawa nilang pagre-recruit ng mga workers para sa trabahong abroad ay illegal. Oo. Wala naman silang maipakita license. Sasagutin na lang nila kung ano man ang i-recommend na naming kaso. Sasagutin na lang nila sa fiscal's office nitong mga nahuli. Nandito po sila sa kustodiya niyo, sir? Narito sila ngayon. Oo. Mangilamos gini sila kaso. Why ni sila tagaan sa ma-interview sa media, Momokar? At bumupon si man hindi may si hatag pagida Laban-laban ni man maghalambal kay ti nakasala. Amog gani bombopon no. So mo to amo nang ila sini nga pag tubangon So nga. automatic kaso. may mga mugshots in then so na-file na ning kaso. So iga-file pa lang nga bombopon no ang kaso kay ti kagaina sang hapon ini sila na entrap bombopon. Oo, kay ti may mga mugshots na sila ho. Amo gani Yung document no? na nagli sa NBI ready for filing na. Ti bisan Yes, Sabado buwas kay may duty man na nga fiscal ma-file gini sila kaso. Yes, pag filean gid sang kaso tayo mo to ganing suno kay Attorney Valdivino na sa ano na lang gid ini sila mag-explain sa fiscal na lang ini sila mag-explain ababapon. Te leksyon na no. So ti anhon pa na kay ako yan gapati laban-laban di na ni mabalik ang kwarta sa mga gin pag-recruit ni nila. Amo gid gani ababapon no. Ti madamo-damo gid ini ang mga for sure madamo gid sa mga nag-apply diri ababapon kay ti syempre nag-agi kita sa pandemya ang iban diri nga mga workers from abroad ababapon nagpuli antes ng pandemya wala na nakabalik for sure nagapangita pag ini sa mga bag-o pag nga mga agencies ababapon so madamo gid ini sila na pangtipon nga mga workers ababapon. Okay.
Yes, sa Pampapon, sigadugang na lang ini naton ang regarding ni sa mga nasuspend ng mga kapulisan. Suging kuha naton sa ang reaksyon man, no? Ang PRO 6 of Pampapon, susunod ka Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So, part ini isang job bilang isa ka pulis of Pampapon. So, muna lang gina nga ano gid ang pag-ubrahon o kung insaktuhon gid ang pag-ubra gid Pampapon. So, kahit hindi naton mahibaluan nga pwede gid maka-complain ang mga gakadakpan Pampapon. So may mensahe manin siya sa mga kapulisan Pampapon. So Pampapon, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. So far, considering na may ara naman sila order, no, halin sa National Headquarters nga ginasuspend ang aton mga kapulisan starting July 16 to September 3. So we respect, no, ang decision ngayon na, and nibaluan naman naton nga natagaan man due process ang aton yung mga kapulisan, and pwede man sila, no, mag-utilize sa mga remaining naton nga mga remedies, legal remedies para ma-counter nila ina nga decision kontra sa ila. Actually, kung suspended ka for 50 days, both silingon na hindi ka mag-duty sa PNP kay suspended ka. And both silingon sina, wala ka man sa sweldong bagabatunon. After na lang matapos ang ila suspension, September 4, dito sila ma-report sa previous unit nila, yung aton yung Regional Personnel Holding and Accounting Unit. Hindi pa naton mahambal, no? Makita na lang nato rin kung ano magiging decision sa aton yung Regional Director after nga makabalik na sila sa actual duty. Sa aton nga mga kapulisan, no, always gid na ara gid ang challenges sa aton nga trabaho, despite nga gina-perform naton ang aton nga best, no. Hindi kita maligawan gid nga may mga harassment, may mga cases nga i-file sa aton. So always dapat ang aton nga mga actions, ang aton nga mga operations naka-anchor gid sa rules and regulations, specifically sa aton nga police operational procedure, para protected man kita, no. Once nga makasuhan kita, may hara kita protection nga hindi makadugot ang kaso kontra sa ato. Yes. Sir, pila ni sila gid sir nga total, sir, ang napasakan sang kaso? Ang nakita ko is may hara 8 ka police non-commissioned officer kag isa ka police commissioner. Bali 9 sila, sir. Yes, ma'am. Opo. 9? Yes, sa Pampapon, sa Okay. Bali 9 yan ang sa record. Okay, Kung 8 nakita. ka non-commissioned officer, isa ka commission, ano to, gani? Isa ka hepe man Pampapon. So kung Basta isa ka siyam, no? officer. Siyam Yes, tanan. yes, Pampapon. Okay. Pampapon, sa mo'y ng report, gikan sa patrol, ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor. Oras sa Pamparatyo Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na. Nakaligan sa takdang alas 8 sa gabi. Sabantayan nato na, no? Kung saan ugit iga-file sa National Bureau of Investigation o kung sa NBI, no? Ang ining kaso sa mga illegal recruiter. No, nga na-entrap kina ko nadakpan niya sa hapon las 3:30. Tigiti bugto gid ang orangos nila, no? Way gid na wala gid na ubos ang dibuinas nila, no? Kadi malasan gid. Iti kun isam dakpan ti dibuinas la mo, no? Ti mo blambal sa mga tigulang bala nato, no? Hindi kina maubos dibuinas mo, dakpan ka gid. Oh, mayra pa gid hamblanon nga sige ti ning magdugay masandaran mo gid ang bulang mo. O ano kang ilo na, no? O di sige, no? So ti eleksyon kag siyempre, sa mga illegal recruiter dira, no? Kidaho gid. No, kapag magpang-into sa inyong mga isig kapareho. Oy, pasiklatan ko lang Bladjuta, Bumbukim, no? Ang aton nga registration blabwas sa Commission on Elections. Last day was, no? Starting July 4, no, to July 23. Ti ang pilahay naman ni sa Robinson, perte naman inspektaron tabwas, daw way gauntat. Way ga kautod ang pila, O last day was, no? Sang siring nasabi ti makabanan nga registration ng patigunon diri sa Commission on Elections o konsang COMELEC. As of the latest, no, munit taning interview naton kay Councilor Novero kay may may ara sang resolution si Councilor Novero nga dapat tamdon binang isang Commission on Elections o konsang COMELEC, no, ang ining
hindi mayob lang kuan nga sistema, no? So agil-il katama ang sistema sa bahin sang Commission on Elections sa gilinaway, no? Duga nga pasang isa to nagatatag number tong tarpulano to. Nga way man sa gin-authorize ang COMELEC. 67,843, no? Ang nag-apply para sa voters registration so sa record sang COMELEC Negros Occidental kag Tosman kahapon July nagangat na ini sa 86,582. No, mga 86,582 na, no? So diri sa aton sa Bacolod, no? So last day buwas, di sa mga hindi makaprestro, nagay kamo dali, no? Di sa nagligad gani ng eleksyon to sa registration may kuan gani may extension until October 31 to. Daw duman nyo 2021. Ti subong may hagna na to nga gin-file. Si Senator Jingo Estrada ining kriminal nga senador, no, nga may kaso nga plunder nga nakapost sa bail. Nag-file sa extension, no? Pero ibanda mo kaduso siya dayon tanagid ni, no? So pwede na goro last na lang ning postponement kag by May dayon tanagid. No, kay parang kuan na pa ko sa bagay ti kun taon tang budget ara naman tanan-tanan na plastar naman ti ano gid kun gastuhon 8 billion nanugon pa kita sa 8 billion pesos, no? Pero ito ay nanugon sa pagtiner sa mga opisyal di sa barangay nga wala-wala gid magserbisyo. Makita taman na sa Japon, no? Kung i-postpone ta na eleksyon ta Japon, magasto man ta Japon, ti do permila ta nugon sang gasto. Pero sa mga prestro, no? Nagay kamo pa kulba, no? May extension ni tuligad nga local kag national election sa ihan subong nga barangay. Laban-laban may extension naman ni sang registration. May mga lawmakers kita nga ti maga-file diri sang kwan sang bill nga extend naman no, registration. Ti damo-damo pagid mo. No, ang gusto nga magparehistro para nga makapartisipar sa parabuton iya nga barangay kag SK elections. 56 minutos sa nakaligid sa tak na results sa gabi may nabilin na kita nga mga panumdom. No, balikan nato na. Iban pa nga mga balita or tiko ay tempo no, wind up kita. No, diri sa aton nga palatuntunan pagkatapos kidamang sinis. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun 2 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa gabi lang alang nato sa ringat tiyempo. Standby na kamo sa Santos nga Rosario. Biyernes sa buong presentasyon, petsa 22 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Ayo lagat Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton
sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria, kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong, kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian.
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit.
Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan,
Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapangangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon,
umatamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our
great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,